Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, PWD na aresto matapos nakuhaan sa masobra 1 milyon pesos valor sang Shawu. Pagbaisay sang driver sang traditional kag modernized jeep ginaktuhan sang bitaw. Sa balita nasyonal, paghatag rice allowance sa mga empleyado sang gobyerno ginatun-an ni PBBM. Silsa nagpaandam angot sa pagtupa sa Pilipinas sang debris sang rocket nga ginlansar sang China. Maayong aga makulod, mga agabalugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Setyembre 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang balita. Good morning mga ka-aksyon. Good morning Action Eden. Happy Thursday, Action Boy! Yes, happy Thursday. Kagaroon nga adlaw is September 15. 101 days na lang before Christmas. OMG. Mas 100 na lang. Ay, mo na? Oo, sagad sa ako na. Hindi ko mag 100, dali na lang na. Dali na lang. Subong dudugay-dugay pag 101 pa. mo. Ako na da siya. Kag 108 days antes ang 2023 mga ka-aksyon. No? Ako excited na ko sa December. Nga how? Anong ginaka-excited Christmas, basta Christmas siya. Kuhan ko na excited ko na basta Christmas siya. Very good. Oo, because that's the happiest season of the year. Yes. Di ba happy ka na kay Christmas season naman? Sabang? Ikaw yung sa... Ang December, gidya. So, ikaw gali sa very Christmas season. So, mga Christmas season pala. Sabang hindi pa niya kay although Christmas season, sa pro, ay pa na mga 13th month, mga 14th month, Mga bonuses, mga gifts, mga kamaninuyan, mga kaihadahan. mga Christmas parties. Oo. Ginatagaan ka pa man sang mga maninoy mo? Way pasang may maninoy kung nakahata. Way, o nga maninoy ko. Imo, gidi pala maninoy. Ako hindi maninoy. Bunyag ka sa... Sa tuod lang, way kong balugan eh, kundi na itong mga maninoy. Nandiara pa na. Ano? Sa kasal, harap pa na yung mga maninoy. Basi may hingagaw pa Basi makaingagaw pa sila, no? Kag happy birthday anay sa akon nga kaupo dira sa una sa Barangay Council sa Barangay Panukoy kay Kagawad Rocky Nesia. Happy birthday. Happy birthday to you. Kagawad Rocky Nesia, Boyet Nesia. Yes. Kuwado ko pag siya. Uy, nakabongga. Ikaw Ihado ko naging pag ang sa manino kasal. of the year. Upod ko na siya kagawad. Pag pakasal niya, nagmaninoy niya ko. Ay, perfect. Good morning na dira sa aton mga ka-aksyon nag-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Sa mga taga-EFC dira, maayong aga sa inyo. Melili Oligo, good morning. Ana Sinoro, kag Dennis Richard Tibor Roma, Homa Lumena, good morning man. Miss Jinky Di Alagdon, good morning kag kay Atia. Ating Iriman. Yes. Ang aton balaga kuan kinanglan yan namugid siya i-refresh. Correct. Kaya iba wala may Appear ko sinulod ni ni mo pag-refresh, makita. no? No? Rochelle Matandak. Kay Che Zamora. Kag Dennis Nuestro sang Woodfire Bacolod.
Diding Alojamiento, good morning man. Sige. Terrible. Mo na ba si may na-refresh ka na ya? Nagwa gani yung ako ni ho. Ano? Kay pagbasa ko nga terrible ang brownout kuno kagapon to sa La Carlota. Ay, Lin alas 4 hasta alas 10 ang gabi. Usually, kanto ng NGCP to, Oo. nag-trip off ang ilang kwan nga linya. yeah, sige lang amugin na anad na ta. Yo gani amo gani nang ako subong maghalin ko sa balay, may instruction ako ya mo. Paghalin sa balay off ang ref. Kung wala tao, off na Off na siya kay pagbalik on lang siya. Oo. Kay kung wala tao kag mag-brown out kina karon ti kundi Bingo gid. Bingo gid ba sibla Christmas balaway kaya sang hamya kay hindi ka Hindi mo masulod hindi sa ka ref. mosulod sa ref. Kaya wala ka ref. Kalain Di mo. ba? Oo. Hindi nyo man pag-ang amon yung mga appliances. So, standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nga pangunang nga mga balita lokal, naglambot sa 1,020,000 pesos nga balor sa ginasuspetsyohan shabu ang na-recover sa isa ka person with disability o kung PWD matapos na diskubrihan ini sa Bredco Port o kung Bredco Roro Terminal Port kahapon sa hapon September 14. Ang nadakpan gikilala kay Marshall de los Santos, 49 anyos, kag residente sang Barrio Kaingin, La Paz, Iloilo. Sunod kay PDEA Agent Dalisay, Seaport Interdiction Unit Chief, makaduluda ang gihon ni De Los Santos pagsulod sa port terminal, kag ginaligar nga nagpamalibad nga magpa-baggage scanner, rason nga ginseparar siya, kag ginpasimutan sa K9 dogs ang Coast Guard iya nga dala. Dugang pa, nagpungko ang ido nga indikasyon nga may illegal nga shabu ang sulod sang bag ni De Los Santos. Dito ka na-deskubrihan ang 3 katag 50 gramos ang ginasuspetsyohan shabu nga nakaputo sa plastic kag nabutang sa food sack. Palayag ni Dalisay, ila pausisaon ang background ni De Los Santos kag diin ini may koneksyon. Subong adlaw, pasakaan sang kaso si De Los Santos, ay dalam sa Section 5 o kung paglapas ng Section 5 sa Republic Act 9165 o kung ang bitbit o kung pagbiyahe sang illegal nga droga. Ginpanginwala naman ni Marshall de los Santos, 49 anyos, ang Lapas, Iloilo, nga iya ang mga illegal nga droga balor masobra 1 milyon ka pesos nga nadiskubrihan sang otoridad sa Bredco Port Terminal kahapon sang hapon. Sunod sa alegasyon ni de los Santos, nagpadulong siya sa Barangay Tangub, nagligad nga adlaw para magbisita sa iya mga himata kag natala na magpauli kahapon nga adlaw apang naghapit sa iya abyan sa Barangay Banago. Dugang pa antes nagpadulong sa port, nagbakal siya sang tubig kag juice sa isa kadako nga grocery store sa may nagpalapit sa iya nga lalaki nga sunod sa iya. Hindi niya kilala apang ginpamangkot kung taga-diin siya kag kung mapauli siya kahapon nga adlaw. Sunod pa kay De Los Santos sang iya ginsabat ang pamangkot sang lalaki, may ginduhol sa iya nga medyas kag ginhambalan nga taguon sang maayo rason nga wala na niya inigin usisa kung ano ang unod. Dugang pa ginpaupdan pa siya sa isa pa ka lalaki nga hindi iya man kilala tubtub sa port, rason nga wala na siya sang kaygayonan nga tanawon kung anong ginpadala sa iya apang ginpromisahan nga atagan siya sang kwarta pag-abot sa Iloilo. Palayag ni De Los Santos, nagsakay sila sa tricycle padulong sa port kag gindulon siya sa lalaki tubtob sa terminal scanner apang sang ginhold na sang gwardiya wala na ang nasambit nga lalaki nga nagupod sa iya. Sunod kay De Los Santos, wala siya sang ideya nga shabu ang ginpadala sa iya. Sa iba pa naton nga balita lokal, ginaktuhan na sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw ang natabo nga paglalisay kag pagbaisay sang driver sang traditional kag modernized jeepney sa terminal sang alihis nga rota sa naligad nga adlaw. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba nga nagwa siya pagpangusisa nga nagreklamo ang driver sang traditional nga jeep matapos ginaligar nga nagpalanaog ang iyang mga pasahero sang mag-abot ang modernized jeep. Sunod pa kay Liba nga naistorya man sini ang mga opisyal sang traditional nga jeep
Kagin pahayag nga wala nasunod ang gintalan sa bitaw nga tagduwa lamang ang magparking sa terminal. Bangod sini, nangabay sang paghangop si Liba kagin pakamayo nga patiniron lamang sang 2 ka minutos ang modernized jeep. Nagalaom naman si Liba nga sa dalayon mahatagan ni sang kasulbaran sang syudad agud hindi na masulit ang kaangay nga hitabo. Ginkumpirmar sa Bacolod City Police Station 4 nga duha ka gasolinahan ang nagpa-record sila talatapan may angot sa driver sang Montero Sport nga salakyan nga ginaligar ginapalagyuhan ang balayran sa ginpagas. Sa interview section reports afternoon edition ginpahayag ni Lieutenant Ricky Cayaw, Deputy Chief of Police ng Police Station 4, ang duha ka gasolinahan among total sa CL Montelibanos sa diin nagpatughong ang sospetsado sang balor 700 pesos kag sa Eco Oil nga nagpatughong ini sang balor 1,520 pesos. Sunod kay Cayaw, pareho nga persona ginreklamo sa duha ka gasolinahan kag na-identify ini base sa ginbilin nga credit card nga wala sang unod. Samtang nakabato ng awtoridad sa report nga magdangop ang mga tagreklamo sa barangay matapos may buloan nga ginasettle sa pamilya ang ginhimo sang ila himata. Ginkumpirmar man ni Cayaw nga hindi ini ang mga nauna nga ginhimo sang sospetsado. Napasaka na tinagdan nga simana ang kaso nga murder batok sa 7 ka mga miyembro sang Roslyn Jean Pellier Command New People's Army. Nga mong ginatudlo responsable sa magpatay kay punong barangay Benjamin Havok kag duha pa ka mga sibilyan nga sanday Renato Estrivillo kag Rodel Nobleza. Sunod kay 79th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel J.J. Havinas, ilagin pasaka ang kaso batok kay Arnel Tapang alias Ka Jong kag anong pakaiban matapos ginako sang NPA sa tuntelikdan nga September 5 nga sila ang nagpatay kay Nobleza kay Estrivillo sa barangay Marcelo sa Agosto 7 kag Agosto 12 kag kay Kapitan Havok nga ginpatay sa Agosto 26 sa barangay Lalong, Banwa sang Calatrava matapos ginpasibangdan nga mga military informants. Ginpahayag man ni Havines nga handa na ang reward money para sa mga pumuluyo nga makatudlo sa ginapanaguan sang grupo ni Tapang. Ginkumpirma naman ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nagsaka na sa 500,000 ka pesos ang reward sa sino makatudlo kay Arnel Tapang alias Ka Jong kag mga kaupdaran sini. Sunod kay Pasaporte nag-umpisa reward sa isa ka 200,000 apa matapos ang duha ka semana nahimo na nga 300,000 pesos kag paagi sa bulig sa mga stakeholders nahimo na ini sa tunga sa milyon. Duga pa ni Pasaporte nagpabutyag sa simpatiya si Viscom Commander Lieutenant General Robert Daus kag nagpasalig sa hustisya para sa pamilya nga ginpamatay sang grupo ni Tapang. Naaresto naman ang top 1 most wanted person sa La Carlota City PNP sa pagservice ng warrant of arrest sa Bliss Street, Barangay 1, Poblacion, Siyudad sa La Carlota, pasado las 10 kahapon sang naligad nga aga ni September 13. Ang nadakpan, ginkilala kay Rene Candares Sr., 59 anyos, isa ka truck driver, kag pumuluyo sang Purok 7 sa Barangay La Granja. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lowell Galinganao, ang hepe sa La Carlota City PNP, si Candare ang may warrant of arrest sa kaso nga duha ka counts ng rape kag duha man ka counts sang child abuse. Ang warrant of arrest bato kay Candare ang pirmado ni Honorable Judge Mila Yap Camiso kag ginpapanaog sa tong Setyembre 12, 2022. Sa iban pang balita lokal, nagbato naman sa tig 10,000 pesos ang 682 kapumuluyo sa syudad sa Bacolod para sa ilang livelihood assistance grant. Nagligad nga Lunes sa bulig sa opisina ni Senator Bongo. Ang paghatag sang grant ang ginpanganinguan ni Mayor Albi Benitez, kaupod Sanday Committee Chairman ng Livelihood Councilor Jude Tadeo Saison, Councilor Jason Villarosa kag DSSD Head Pasita Tero. Ang ini nga grant ang sa idalom sang Bayanihan 2 Rehabilitation Program para sa mga pamilya nga nadulaan palangabuyan kag may plano nga magnegosyo. Sa interview sang Action Radio ginpahay ni Saison, iban sa mga benepisyaryo nagaplano nga magnegosyo kaangay sang inasal, bakal sa tricycad, sari-sari store kag iban pa. Pero sunod kay Saison, kinahanglan nga ma-liquidate sa mga benepisyaryo ang ilagin gasto sa amo nga ayuda. Ang hindi maka-liquidate ay hindi na makabaton sang anuman nga ayuda halin sa DSWD, sunod pa sa konsehal. Magabato naman sa school supplies sa mga estudyante halin sa preschool tutob grade 6 sa Dakbanwa sang Bacolod. Ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino na proseso kag nasumiter na kay Bacolod Mayor Albi Benitez ang request para sa mga school supplies. Sunod sa konsehal, iya tsekyaron kung diin na nga bahin ang pagproseso para mapadasig ang mapanghatag na ang mga school supplies sa mga estudyante. Dugang pa, inapaawot na sang konsehal nga mapanghatag ini sa mga estudyante antes ang full implementation sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre.
Naibaluan nga si Anay Bacolod Councilor Cesar Distrito amo ang author sa pagpanghatag school supplies para sa mga preschool to grade 6 nga mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa syudad. Sa katapusan nga balita lokal, nagapadayon pa ang inventories ng DepEd Negros Occidental Division angkot sa padayon nga pagpanghanda sa mabuluthuan angkot sa natalana nga full implementation sa face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre. Sino kay Ian Arnold Arnay, spokesperson sa among talatapan, nagapanguna sa gihapon nga concern ilabi na sa dalag kong mga eskwelahan ang kakulang sa classroom kag mga manunudlo sa tion nga ipatuman na sang among departamentong programa. Dugang pa ni Arnay, padayon sa karon ang shifting method nga ginahimo sang dalag kong mga eskwelahan ilabi na high school. Apang mayara gid sa mga lugar nga nagapatigan sa klase sa covered court bangod sa kadamuon sa mga estudyante. Sunod pa kay Arnaiz, ang anuman nga resulta sa inventory ang natalana nga igasometer sa division sa National Office ng DepEd para sa nagakaigo nga aksyon sa palabuton. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Paghatag sang rice allowance sa mga empleyado sang gobyerno ginatunan ni PBBM. Samtang PhilSA nagpaandam angot sa pagtupa sa Pilipinas sang debris sang rocket nga ginlansar sang China. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Good morning, liwat sa aton sining mga ka-aksyon. Good morning dira sa akon sining Maninoy kay Maninoy Juan Bolgalio kag kay Maninay Alma dira sa may Las Vegas. Good morning kuno hambali Maninoy Juan Bol kay Baby Win Havelosa. Baupod sila guro ay. Anong Sino sense na ng- bata? Ha? Sino na bata? Baby face lang. Hindi, si Bibi Wend. Ari siya. Oh. F5 din ako nga. Hindi. Ari sa ho. Kay gin Jay, paano ko ni may 5 di? Iway mo ko dito mukha, no? Ni ko Wala na refresh. Niya ay F5 lang. Ti ano pag F5? Ari ka liyo. Na, ano naman. Go na sa refresh. The F5. F5 naman guro. F kag 5 guro mo. Ara sa pinakababaw. F5 may tingob na da. May tingog na din yung F5. Ara gid sa pinakababaw da. 3, 4, 8, 5. Perfect. Okay. Nan. Refresh mo lang yan. Okay. Si, bata ni Elwin Nabilosa. Nan. Kaya totoo pod sila ho. Thank you so much kay Maninoy One Ball, kay Maninoy Alma dra. Dali lang ha. Na-refresh mo ng imo da. Kay Ma'am Luing Melos, morning dira sa imo. Kay Melchor Melos. Yes. Kay Teresa Linaha Kayaw. Ma'am, good morning. Kumari ko kag soon to be ihada Jean Borom. Morning. Ma'am Vanessa Mayo. Tingob. Tingob. Ma'am Vanessa Mayo, ang Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota. Mayang agaman kag kay Stella Maricelis. Good morning sa inyo. Ako niya kung diri ko yaho Di rin ako yung kay Inday Blaza, gani oh. Madala lang kay diri ko kay Ray Flores Baryoga, kag kay Rochelle Fulgencio Susana,
Good morning man, Robert Roma. Morning sa imo. O, sige, ikaw na action leader. Oh, Aria sa babaw, si Inday Blaza, good morning man. June Claire de Lieva, morning man ko no. Kay Laida Navarrete, may agaman. Ang hambali Ma'am Jinky Dalagdon, good morning man ko no. Kag ang empanada ko no sa Tuesday maabot. Idol ni Karina. Okay. Thank you so much. Kay Ruel Hipil, gaming agaman. Ray Edward Gestopa, maing agaman. Marilu Beltran Camento, good morning. Kag amo na ato na to action boy. Si Ray Flores Baryoga, kag Rachel Fulgencio, Susana. Ako naman di i-refresh ko pe. Gana, i-refresh na da. Kaya daw kabudlay na ako sa aton nga life. Ka-life gid. Nakabang. Kaya sa mga sa mga kapihan dira, sa nagapangapi, good morning dira sa inyo. Yes. Kag sa tanan nga mga merkado manaton, Libertad Public Market, dira sa Burgos Public Market, good morning. Sa mga vendors naton dira sa Sumag Public Market, nga sa dason bulan ko no, okay na ang bag-o nga merkado da. Perfect. Hindi na ka na, ikaw mas lapit-lapit sa inyo. Galing kayo tan, ako tuloy ko do ano man, matapos gini nila next month. Kaya nakita ko bala ang Dokadamo. ubrahanay, do kadamo pa sa ulubraw na. Malay mo yung kabasyada, sila kong gabi, di ba? Kasi kung amat-amat lang guruanay. Dre sa base dalo, man. matapos ang mga stalls dira guro butangan anay, do amat-amat lang siguro ano. Oo. Basta makuha na. Importante. Hindi kita matapusan tuig feeling ko Importante galakat. no, kag gusto ko tilawan dabla mag parkings Grocery. babaw. Wow, Parking perfect. space na nada sa babaw mo. Uy, ala, okay kasabad akong ng mga nagakuan, gadira sa dalang ka park. Kung ako kay sa barangay sa barangay council, mabisan gamay lang makuan sila mo daw ng may bayad bala mag-parking. Oo, parking fee. Oo, okay, para nga hindi bala nga daw pinalumba lang daya, no? Oo, Kuya, may ba pabayran kung nabisan gamay lang mo. Tag 20 ah. Okay naman na. Ang pulo lang, okay na. Pulo lang gala. 20 guro ko bandason kung taga midya ka guro pulo. Ay, amo na. Mga abusar. Mas sila yung si Kapitan Rodney Carmona nga ipos na miguboy ako lang na mabayad sige mo na. Ko na lang bahala na. Kung ako bisan 20 diri kanin di ba nga sa kwan taga sa 20 na da. 888. Tag 20 man na gane. Yes. Tika budlay action boy at ilapit pa nadadaan sa Taytay da. Sa ano, ti kung may mag-grocery da. May marayag ni status funda. Ang di ko naman wala na traffic. ginapaparkingan kaya kita mo bisan wala ganis ang parking da gutok gyapon na da. Oo. Tingala Ganun na lang mo mga ulo. ano na dang busum agyaman nga do permi na do kagutok yung traffic. Kagi especially kung tinda day. Hmm. Di nag-extend da ng mga lamisa da. Kasi kaya ko na kung pag halindiri hindi man gutok halindiri sa mga somewhere sa mga panukoy mga una. Hindi man gutok pag lambot sa sumag gutok yaman. Ti duga two lanes na lang, one lane pakadto pa kare tapos dugang padaan may ara padas tunga. Ti syempre saktuon mo gidang imo ano mausoy mo. Tingala ko mo no. Corazon Ledesma Dayon, morning dira sa imo. Good morning kay LD Ledesma, kay Jumbol Dayon, kag happy birthday kay Kagawad Wilma Ledesma, kag Darling Ledesma Dayon, live from Barangay Talok. Oy, happy birthday to you. Oy, Kagawad Wilma Ledesma, Kag Darkling. Darkling Ledesma Dayon. Gabi ang pangalan na. Happy birthday. Darkling. Taga Barangay Talok gali. Corazon Ledesma Dayon. Darkling. Darkling. Grabe nga kala no. Ba si Darling na? Darkling gidya. Darkling gidya. So gamay nga dark. Si dark siya. Ano si dark? Ano? Gamay nga dark no. Anyway, happy birthday sa imo, no? Yes. Kag Arnold Villanueva sa Barangay Mailom, Bagos City. Yes. Good morning Kaya sa imo. kita ko pala sa Facebook Action Boy, kadamo na gid sa mga kalatuan sa Mailom. Adam mo na. May mga damo na Damo mga na. resorts. Why katukaw po galing na liga din, no? Wala. Sige lang. Dason. Good. Stand by sa mga balita national. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatun-ana ni Presidente Ferdinand Marcos ang paghatag sang rice allowance sa mga empleyado sang gobyerno para mabuligan ni mapahaganagan ang kabudlay sa mga konsumidor. Sunod sa Presidente, ang bugas pagabaklon sang gobyerno agud masiguro nga barato ang pagbakal. Samtang ang pamangkot si Marcos angot sa campaign promise sining himuon 20 pesos ang kilo sang bugas. Ginpaig sa Presidente nga ang tanan posible kay himuon lamang amo ang pagtrabaho sang maayo para maka-come up sang panibagong nga ideya agud mapatuman ang nasambit nga promisa. Nagpagwa sang paandam ang Philippine Space Agency nga magatupa sa teritoryo sa Pilipinas ang debris sang rocket nga ginlansar sa China. Ginasaligan nga ang debris ang halin sa Long March CZ-78 rocket ang magatupa 71 kilometro halin sa Burgos, Ilocos Norte kag 52 kilometro halin sa Santa Ana, Cagayan. Ginlansar kagabi alas 9:19 ang rocket halin sa Wenchang Space Launch Center sa Hainan Island, China. Sa advisory sang PhilSA, nagkigangot na sila sa Civil Aviation Authority of the Philippines kag na-verify naman ang pagatupaan sa mga debris base sa notice to airmen nga ginpagwa sa Civil Aviation Administration sa China. Pasiguro sa ahensya nga hindi magtupa sa duta ang mga debris, apesar nga nagapaandam ini sa mga nagpaandam ini sa mga sakayan pandagat kag eroplano nga mag-aagi sa natubod nga drop zones. Inapahalo man sa PhilSA ang pagpamudyot sa mga debris sang rocket. Gina-question naman ni Senator Grace Poe ang media blackout nga ginpatuman sang otoridad sa nagasaka nga insidente sang kidnapping sa pungsod. Ginpaig sang senadora nga sa tunga sang kahadlok kag kabalaka angot sa kidnapping, wala sang opisyal kag beripikado nga impormasyon gikan sa PNP angot sa isyu. Damlag lang ginfile ni Poe ang Senate Resolution number 195 nga nanawagan sang legislative inquiry sa nagasaka nga kaso sang kidnapping sa Metro Manila kay iban pa nga probinsya. Magluwas sa official figures gikan sa PNP, ginapasabat man ni Poe ang otoridad angot sa ginalegar nagadamo nga private armed groups. Nag-apelar si House Committee on Appropriations Vice Chairman kay Iloilo Representative Janet Garin sa Department of Health nga tutukan kag iprioridad ang prevention and control sa mga communicable disease. Ini matapos buhinan sang 4.2 billion pesos ang pondo para sa health promotion program sang ahensya. Para kay Garin, paagi siningatikan sa DOH makabing nga wrong priority ilabi pa nga nagapangatubang ang pungsod sa pandemic. Pila sa communicable disease nga ginapatutukan ni Garin among COVID-19, tuberculosis, monkeypox, leptospirosis, encephalitis kag HIV/AIDS nga nagsaka ang kaso sang nakaligad nga tuig. Ginpahayag naman sa Department of Health nga 1,770 ka kasos sang leptospirosis ang narecord halin Enero 1 tubtob Agosto 27 sining tuig. Ini ang 36% nga mas mataas ikumparar sa gin-report nga kaso sa pareho nga period sa naligad nga tuig nga may 1,299 ka kaso nga na-record. Kalakip sa Marhion nga may madamo nga kaso among National Capital Region, Western Visayas kag Cagayan Valley. Halin Hulyo 31 tubtob Agosto 27, ginpahayag sang DOH nga 327 ka kaso ang na-record. Ang NCR, Davao Region kag Western Visayas ang may mataas nga kaso sa among nga period. 244 naman ang na-record nga napatay bangod sang leptospirosis. Nanawagan ang isa ka miyembro sang Octa Research Group nga kakasuna ang mando nga pagsuksok sang face mask sa mga estudyante sa face-to-face classes. Sunod kay Octa Research Fellow Father Nicanor
Austriaco. Ang iya paglantaw base sa isa ka analysis nga ginpagawa ni US-based health policy expert Dr. Lena Wen kung sa diin may hindi maayong epekto ang pagsuksok sa face mask ang mga kabataan kalagip na direng problema sa paghambal. Sa pihak sa patag ni Austriaco, nagapanindugan ang Department of Health sa importansya sa pagsuksok sa face mask sa mga kabataan nga yara sa eskwelahan. Target naman ni Vice President kay Education Secretary Sara Duterte nga magpatuman sang innovation sa pagtudlo sa rason nga hindi dapat paglimitahan sa sulod sang eskwelahan ng pagtuon sang kabataan. Sa pag-atubang ni Duterte sa budget briefing, ginpahayag sang Vice Presidente nga masami nagatutok ang gobyerno sa isyu sang classroom shortage nga kada tuig wala na solusyonan bangod sa kakulang sang pondo apang kun lantawon mas madamo sang mahibaluan ng kabataan sa guwa sang classrooms. Samtang ginpahayag ni Duterte nga natapos na nila ang review sa K-12 program kay ila na ipresentar ini sa Management Committee kag sunod ipresentar sa private sector. Sa katapusan nga balita national, liwat nga magkatrabaho sa Saudi Arabia mga Filipino pisa sa maabot nga Nobyembre kasunod sa patigayunon nga pagbawi isang ginpatuman nga deployment ban. Ginpahayag sa Department of Migrant Workers nga ang liwat nga deployment ang posible magasugod na sa unang nga semana sang amo nga bulan. Ini kasunod sa pagpakigsugilanon sa DMW sa mga pasyal sa Saudi Arabia. Ginpahayag ni Secretary Usan Ople nga nagapasalamat sila kay Minister Al-Rahi kag sa gobyerno sa Saudi Arabia sa diin ila na hisugtan ang paghatag sang dugang nga proteksyon sa mga Pilipino. Madumduman nga Oktubre tinalikdan nga tuig sang ginpatuman ni Anay Labor Secretary Silvestre Bello III ang deployment ban bangod sang 4.5 bilyones pesos nga utang sa Saudi employer sa halos 10,000 ka mga OFWs. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Morning dada kay Bornok Sibilya, kag happy birthday kuno kay Helen Dumilag. Happy birthday to you. Yes, happy birthday Helen Dumilag, kag Jocelyn Song Comedia. Good morning dada sa imo. Kay classmate na Lilian Bermudez sa Melbourne, Australia. Good morning. Mga ka-aksyon ninyong ipapatiyan ang aton mga balita diri sa aksyon na Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Nag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.